Mga lokal nga produkto sang banwa sang Pavia bugal nga gina-export sa iban nga pungsod. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagkalain-lain nga produkto ang sarang makitaan sa Negosyo Center nga nahamtang sa banwa sang Pavia. Kalabanan sa mga ini, bugal nga himo halin sa produkto sang pumuluyo sa barangay sang banwa. We have 3 sets, sewing of pillowcases and curtains, may ara sa school uniforms and other wearables like shorts, pajamas, and then bags and wallets. Humalin sa nagkalain-lain nga klase ang herbal tea, cocoa jam, pati ang patok sa mga pamatanon nga face mask makitaan diri. Sa mga luyag sang organic nga produkto, mayari man diri sang black rice. Pwede sila ka-startup nga mas hindi sila na magbakal machines, dire sila na gamit like into food processing, mag-bake, may mga ano kita di for baking, tapos sa piyak nga room, may ara kita for packaging. After nila bake some products nila, pwede nila i-seal ang ilang nga produkto kag ready na for selling. Ini ang pila lang sa mga ginapabugal sang banwa nga sigurado makaganyat gid hindi lang sa mga turista nga bisita kundi pati man sa mga tumandok nga nagasuporta sa produkto sang ila banwa. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.